sa war on drugs ang sadto Duterte administration. Ti sabayan sa ring palayag ni Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Ang pagpati kuyaw, why niya ginasiling generalize ang bilog nga Philippine National Police. Amo ni gani nga today, may pagklaro diri si spokesperson na Colonel Jane Fajardo nga siling niya nagtuga ni bala, nag-epekto ni bala, no? Sa entire police organization. Online sa firing line. Police Colonel Joresti Coronica, ang City Director sa Bacolod City Police Office. Colonel, mayang gabi si Action Marlon, dari sa Action Radio Bacolod. Good evening, Action Marlon. Mayang gabi sa tanan nagapamati kag viewers ang firing line. Salamat gid Colonel. Unahon ko lang sir ang medyo makakilibot nga statement yesterday ni Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido sa bahin sang Quad Committee hearing sang Kamara, no? Angot sa sadto war on drugs sang Duterte administration. Ang iya statement gasiling nga ang PNP abo ang biggest crime group in the country. Ano yung reaksyon mo sir? Ayhan makaapekto ini sa moral nga aspeto sang kapulisan eliminad diri sa aton sa BCPO. Wala ko ga-subscribe sinang opinion kay case to case basis na kung ikaw gapagamit ti amo na iguro ang imong mahambal. Pero kung wala ko man nagapagamit kag ara ka sa insakto sa imo panerbisyo, imposible na nga mangin kriminal ka. Aha. Yes, sama nga sir, no? Hulaton ta, Colonel, kung nanong masunod nga senaryo sa kay ang mataas nga pamunuan sa PNP, pag-iabi sa palayag kainan ni PNP spokesperson Colonel Fajardo, nagsiling man nga gusto man nila nga makapresent gud tani si Espinido sang pieces of evidence proving nga ang organization is indeed the biggest crime syndicate sa Pilipinas. So laton tani sir. Anyway, there is a BCPO Colonel, since sang imo nga pag-assume ami bilang BCPO head, wala pa naman sa information, Colonel, nga may police abi nga ginasuspetsohan nga involved sa illegal activities? Ati, sa subong wala pa man ko may na kuha nga impormasyon pero ang siling ko gani nga ang counterintelligence isa ina sa mga strengthen naton kay ti amo na ang naga-check kung may ara kita nga mga personnel nga naligaw ang landas. So kag ti kon may ma-monitor kita, hindi nato na iya pag-itolerar kay hindi pwedeng ang kadam-an nga kapulisan mahaluan sining mga nagahimo sang aktibidades hindi santo sa mandato sang PNP. Yes. Colonel, salawan ko lang, Colonel, no? Ang update sa kaso nga pagpatay kay Pearl Joy Galve, nga taga Bacolod man, sa mga latest, ang NBI ginpasampena na ang stepfather para kuwaan sa penesayon, plus ang iloy gin-custody man sang NBI, agudatagan protection bangod nakabaton daw sa pamahog sa kabuhi. Ang lakaluta PNP, isa ni sa nag-imbestigar man, ang BCPO nagabulig man. Pero sa bayan sa BCPO, ano ang pinakaulihi ng dalabutan sa investigation, Colonel? Ang amon nga impormasyon nga nakuha nga may ara nga communication between the victim kag ang iyang friend. Nga sang iya ang ilang last communication is ginhagad sa iyang friend nga maupod masakay sa salakyan. So ang siling niya nga hindi siya kuno kay may laktan sila sang iyang may mention siya nga pangalan pero hindi ko na lang paghihambal. Okay. Pero ang ina nga mga ara naka-screenshot nga exchanges sa communication ginhatag na sang Police Station 9 sa Carlota PNP. Okay. Sabayin sang ginatawag reward system. Ini nga kaso ti balantaman may ara sang nakapain nga mga more or less mga 50k nga padya
halin sa syudad. May ara na Colonel, informante o informant ka nagtuwag abi sa BCPO or naghatag sa information para sa kasulbaran sa ding kaso, Colonel? So far wala pa, no, pero ko na may ara gid man ang aton yung city mayor nag-approve na nga mahatag isang reward nga pareho sang aton nga gina-propose na ligad. Kung ikaw witness kag makahatag ka sang imong statement para ma-resolbar ang kaso. Ikaw magagabaton sang minimum of 20,000 and maximum of 50,000. Okay. Sa gabonitor subong Colonel nga may ara abi sa nabalaan gid sa sading kaso ni kag gusto nila magbulig sa investigation, galing ka may ara gid Colonel kung kaisab lang why idea, why sang hibalo kon ano ang ila sa nga himuon, diin sila una pwede makigangot, Colonel? Kadto sila sa aton nga BCPO nga hotline, no? May ara kitang hotline. O hindi gani, kadto sila sa aton opisina mismo sa BCPO kag mamangkot dito sila kay itudlo na sila sa aton nga City Investigation and Detective Management Unit. Okay. Sige. Isingit ko lang, Colonel, makabig dako naman ang accomplishment sa BCPO sa campaign against illegal drugs. Now, kagabi, may sobra 2 million pesos ang na-recover nga suspected siya sa Barangay Banago. Nakuha ni sa mag-live-in nga pareho silang HVI, high value individuals. Ano ang initial nga information, Colonel? May angot tinaihan sa iban pa nga nagkaladakpan kag nakuhaan man to sang millions of pesos nga syabuman sa mga nakaligad nga operations? Hindi pa natin ma-establish sa subong, no, kay ginistoryanin na namon kag ining mga nagkaladakpan newly identified ni sila nga mga personas, no, kag based sa information ang ila sining source alin sa Luzon. Ini sila gabaligya dala sa Santo Niño, bulto-bulto nagakadto lang da ang ilang mga nagabalakal sa ilang lugar. Sige. Ang Mascara Festival, Colonel, no, mga sobra na lang isip-isipo na to isak bulan, October na. Kag ang ginakabalakan bangod sa kada Mascara may nagasulod nga dako nga volume sa illegal nga droga. Kamusta, Colonel, ang mga tikang or measures nga pwede mahimo sa BCPO para mapunggan ang posible pagsulod sa illegal nga droga sa syudad sa sila nga festival, Colonel? Ginastintin nato ng intelligence monitoring naton kay gina-expect nato na nga paglapit na lang ang Mascara naga-stock as much as possible mas temprano makatipo na sila sang droga temo na posibleng sa subong pa lang naga-start na sila. Police Colonel Joreste Coronica, sir. Thank you so much sa information kag sa liwat mayong gabi, sir. Welcome gid kag mayong gabi tanan. Action firing line. Ang bago nga pamuno sa Bacolod City Police Office, Police Colonel Joreste Coronica, sa Pinas sila ka mga talalupang doon man nga mga balita diri sa Bayunan sa Bacolod. Labi na gid kung paghatag sang pagtamod sa sa pagsulbar sa nagkalain-lain nga mga krimen diri sa Bacolod City. Plus, hindi gid pa malipatan ang kampanya kontra illegal nga droga. Grabe, no? Milyones siya mo. Kag bulto-bulto, ya. Ang pinakadako gid ang ligad to sa area sang Barangay 35 la. Makin mo mga pila to, 41.3 million pesos.